Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 15 na, bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga isyo idulong sa inyo sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang kagaw sa inyo lawas. Tambal pa sa ubo, sipon kag hilanat. Produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500. Ang DTX 500 may detoxifying compound nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga aktibo nga panakot, phytochemical, antioxidant, panguntra sa pamalatian. Kinanglano naton ang DTX 500 kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes. DTX 500 gamitan ninyo adlaw-adlaw nga tanan pangdipinsa sa balatian. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Gabagang na, gainit na ang politika, may gintukod na, pormahon ang koalisyon sang anay mga opisyal sang gobyerno, agod maghimo sang isa ka partido politikal iengkwentro sa administrasyon kag kung sino man ang mapilian ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibulos saya pwesto. Ilunsar nila ini dire sa pungsod sang Pilipinas, wan sambayan. Magaisa sila. Agod balabagan ang sinuman nga kandidato nga ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte. Kanday sino ang mga personalidad sa likod sini. Ang koalisyon paga-sudlan anday anay Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, anay Ombudsman kag Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio Morales, anay Foreign Affairs Secretary
Albert Del Rosario, anay Education Secretary Armin Luestro, kag anti-corruption activist nga si Albert Paring Bert Aliho. Amo ini sila ang magatukod sa isa ka grupo. Mapili sila kandidato nga iingkwento sa kandidato sang administrasyon. So, masadya ini. Mainit ining 2022 nga eleksyon. Suno sa ila, pabakuron ang puwersa. Agod yadto balabagan nga hindi madayon ang sinuman nga ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte sa pwesto. Nga suno sa ila, wala nakahatag sang maayong leadership sa pungsod Pilipinas. Ang pila ka mga grupo matipon ini kag magadeklarar mapili sa mga opisyal sa Huwebes nga adlaw. Amo na ginasiling naton gabagang na gainit ng politika. Amo ini nga grupo ang makigsumpong sa mga partido politikal sang administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ano nga kahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Disgrasya gid ang hipis ang Intel didto sa Kalbayog. Kinakas siya sa iya pwesto nga aman. Ano yang gadgad yang tinipon niya yung mga ngalan sa mga abogado, iniblang abogado gapanabang sa mga may mga kaso sa ginatudlo aligar mga komunista, mga rebelde. Tinipon niya, binalbal sa tudo sang Integrated Bar of the Philippines. Lakip na ang mga opisyal mismo sang kaupdanan niya sa militar. Bisan si Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Ilazar nagsiling nga pangayo pasensya sining hinimo sini ni Lieutenant Fernando Calabria Jr. Amak mo ya tipunon mo ya ngalan. Di kundi daw angay lang ibutang mo delikado ang kabuhi sa mga abogado. Ang abogado profesyon nila na ya. Kon gapanabang sila sa mga drug lord, komunista, kag iban pa, ti bayad na sila ya. Amo gani nga nag-abogado siya, kay profesyon niya, kung sinong tabangan niya, wala nagakaulugan niya nga, kung tabangan mo komunista, komunista ka man. Kung tabangan mo yung drug addict ka man. Kung tabangan mo yung ang drug lord ka man. Mani-mani ning ilaya, ginatunan nila, profesyon nila ini, din labawion na krusbugoy, di ko di sa kaso, timlain niya kung mag-abogado kaglaya sa komunista daw, komunista ka na. Ti porte, siling ni Brigadier General Ronaldo de Jesus, Eastern Visayas Police Director. Nya wala kami nag-issue ya kung anong order nga gadyakipo na yung ngalan sang mga abogado ha. Ti suno sa report, ini mga abogado hindi dapat suspistuhan, hindi dapat nga red tag mo siya. Nya daw hindi amo. Bisan si Justice Secretary Minardo Guevara nagsiling, nya daw
profiling sa abogado do hindi na mayong ginahimo ya. Abi kakasang na sa iyada pwesto, hindi na amo. Inabutang niya sa delikadong kabuhi sa mga abogado. Nangayo sila pasensya. Ti hindi ni mayo tuod, abogado na saya. Pag gusto na siya kung, abi, ang komunista da karon may kaso mga isabulig sa abogado. Malain bla kasi abogado na. Wala nagkakalugan nga kung sinong kliyente, amo man na siya. Di ka na amo na sa abogado pinamatayo, mga sining daw hindi amo nga mga red tag kag iban pa. Ti amo ni, si Lieutenant Fernando Calabria Jr. kinakasa pwesto. Siling sa mataas nga opisyal sang Philippine National Police ang imo ginahimo daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay SalangaNo ang kaintangan. Responsable ang pagbalita. Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Standard time lasay 58. Damadiskarel pa ang pagatagligwa agod nga mabatak ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Bangod, may mga pagtuon na second wave ang arangkada sang COVID-19. Kung ang Okta Research ang pamatian, nya posible kung hindi mapunggan adlaw-adlaw basi mag-asta 8,000 ang iguon sang COVID plus bag-o nga variant. Amo ini karon ang ginabantayan sa bug-os nga pungsod Pilipinas. Kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte halugana agod nga makabutwa ang ekonomiya. Siling naman sang pila ka mga pagtuon hindi dapat sa subong bangod nag-ibwal naman ang COVID-19. Pila sa ginatudlo ang paggalog, ang pila ka mga pagbukas ang restaurant, pagbukas ang pila ka mga negosyo. Tikon hindi naton ina mapunggan ang COVID-19 kag another lockdown naman sigurado sa sulod sang sobra sa katuig hindi na makabutwa ang pungsod Pilipinas sa kapigaduhon. Sarurot na gid ang ekonomiya. Amo nang rason, bisan paano, bisan gasaka ang COVID-19, siling sa mga ekonomista, abrehe ang ekonomiya, kay kung hindi, mapurdoy ang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Standard Time, Las 7:04, ang mga balita kag isyo gindulong sa inyo sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,